Sa number 9, water level sa dam sa Bago River Irrigation System ang namutikan na Nagnubo. Sunod kay Pedro Limpangog, ang presidente sa Federation of Irrigators Association of Central Negros, Bago River Irrigation System. Sadto nagalapaw o kung nagaawas ang water level sa mga dam. Karon nagatupong-tupong na lang. Halos 13,000 ka-ektarya sang humayan ang ginaserbihan sang tubig sang breeze nga ginauma sa mga 8,000 ka-rice farmers. May paandaman sa pag-igos ng El Nino, suno kay Limpangog, karon ginatinguan nila nga ma-manage sang maayo ang tubig para hindi maapektuhan ang pananong. Sa North District, nasakop nila madamo na ang nakasugod sa pagtanom. Sa South District naman, yara na sa vegetative stage ang pananong. Sige-sige pa ang ilang water distribution kag wala pa sila nagapatuman sang rotational nga distribution subong. Nagya naman nila sa tupang El Nino kag may nakaplastar na sila nga mga measures para diri. Sa North District Subong, nagasugod na next week nagdamo na mga katanom sa ilang humay, no? Ang sa South District naman mga aral sa vegetative stage, no? So far wala pa kami nag-rotational, no? Nga on and off, 1 week on, 1 week off nga water delivery. So ano lang alay, payulo ng anay, no? Gina-prioritize na namon ang 1 week, halimbawa diri sa North District last week tungod nag-cultivate pa. Bali, ano ka nubo, sir, ang ginubo sa water level, sir? Ang makita natin dira sa OG, sa atong nga dam, basta ang tali kalapol, ang tubig mo. Kasi sa itong suba, pero last time pagbisita doon dito, nang kapaw ka, ano sa bla, kung tupong na siya. No?